Hi guys, it's me again, Kat. Welcome to my mini vlog. For today's video, ipakita ko sa inyo kung anong ginahimo namon sa bilog nga adlaw. So guys, amo ini siya guys sang amon nga bukid. Diri kami gitanom sang amon nga mga kalaunon, like sang mais, humay, mani, kamoti, or ano pa da. Pero kung gusto mo, pati ikaw itanom ko. Agay. So guys, amo ini ang amon nga ubra. Ginatipo namon ang mga sagbot kag ginapamagkutan. Para kung maitanom kami, hawa na. So amo ina guys, ang akon nga upod isang akon nga mga hinablos. So pisan ina sila guys. Biskan bata pa, gina-training na sa obra para magdako, damo na balaan nga obra. So ara ko guys, ginatipon ko ang mga sagbot kag ako naman nga pagkutan. Kanami guys, mga buhi sa bukid, as long as nga pisan ka. Papilion ko sa bukid ukon sa banwa, syempre pilion ko ang bukid. Kay kung ang bukid ya, kung pisan ka, damo agid sang may makaon. Pero kung banwa, syempre mabakal ka. Amo lang na galing kung sa bukid ka, syempre manggitom ka, hindi uso ang skincare. Uso diya guys sa bukid is hagunoy. Alam ko na yan. Pati kanami gid man tuod guys, mga buhi sa bukid kay maka-relax ka, makadulas sa imong mga problema, ka-fresh sang hangin, kag ma-enjoy mo gid ang mga palibot. So that's all for today's video. Thank you for watching. Please like and share. God bless.